nagpapabiro sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao. At sila, Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, hindi na kalakip sa prioridad sang gobyerno nga makabaton sang Social Amelioration Program ang mga lugar sa Pilipinas nga ipaidalom na sa General Community Quarantine umpisa Mayo 1. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga ang mga lugar nga nagapabilin sa Enhanced Community Quarantine among ila prioridad nga mahatagan sa bulig pinansyal gikan sa gobyerno. Patag ni Anyo nga sa idalom sang GCQ, bagatugutan naman ang mga tao nga makatrabaho gani sarang na nga makaprovide sa pagkaon para sa ila nga pamilya. Ginklaro naman ni Anyo nga ang mga naglalakpan nga mga SAP kag 4-piece beneficiary nga nagapanahor kag kuno pa nga illegal nga aktibidad ang hindi na makabaton pa sang ayuda gikan sa gobyerno sa pihak nga nagapabilin sa ECQ ang ila lugar. Samtang ang mga barangay kapitan naman nga mahibuluan may kamalamalahan sa pagpanagtag sang SAP ang marabat sa lahi kag magapangatubang sang nagakaigo nga penalidad. Yes, patuloy pa rin bibigay pero ang ating magiging priority ay yung mga non-under ng ECQ. Yung mga na-extend ng ECQ, yun ang priority natin. When you say priority, unahin natin o sila lang ang bibigyan? Well, sa ngayon na ang pondo naman ay talagang limited lang, sila talagang bibigyan natin na uunahin. At kung meron pang sosobra, edi mas bigay din natin sa mga nangangailangan ng mga pamilya. Ang kabahin sa pahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Gindayaw ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga lokal nga opisyal sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa maayo nga pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine. Umpisa Mayo 1, 2020, sa deklarasyon man sang IATF ang Bacolod ang ipaidalom sa General Community Quarantine. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, suno kay Anyo, hindi pwede magdeklarar sang ECQ ang mga local government officials sa ilang nasakupan nga lugar nga ginpaidalom na sa GCQ kung wala sang clearance gikan sa IATF. Dugang pa ni Anyo kung magkuha sang clearance, dapat nga magpresentar sa mga pamatuod nga kinahanglan magdeklarar sang ECQ sa ila nga lugar. Well, una-una ay binabati ko yung ating mga local government units, local government officials ng Negros Island sapagkat ang buong Negros Island ay ma-under na lang siya sa General Community Quarantine. Ang ibig sabihin ay na-control natin yung pag-spread ng virus dito. Maganda rin ang pagtugon ng ating mga healthcare facilities. At sana ay magtuloy-tuloy ito at wag na sanang magkakaroon pa ng anumang pag-spread o pagpasok ng virus dito. Opo. At ang duga nga pahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Sa ibang paraton ng mga balita na siya akong lokal, nagpangabay naman si Bacolod kon Mayor Evilio Lunardia kag Governor Eugenio Silacson kay Cabinet Secretary kag IATF spokesperson Carlo Nograles sang closer coordination sa pagpabalik sa mga OFW sa pungsod pakadto diri sa probinsya kag syudad. Sa joint statement ni Lunardia kag Lacson, ginasaad nga nasorpresa sila angot sa report nga may mga OFWs nga mag-aabot karon nga adlaw Lunes sa diin 44 diri ang sa Negros Occidental kag 58 naman ang sa syudad sang Bacolod nga ginatagan sang panugot ni Secretary Carlito Galvez Jr.
ang Chief Implementer for COVID-19 National Action Plan. Sa local UNRDA, naapektuhan ang ilang koordinasyon sa OWA para sa schedule sang repatriation sa mga OFWs. Nagalaom sa lakson kag UNRDA nga tamdon ang ilang pag-apilar kag ikonsiderar ang ila kinamatarong nga magdesisyon para sa repatriation. Nagalaom ang duha ka leader nga mapalambot ni Nograles ang ilang apelasyon sa mga natungdan. Nagpaandam si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan sa mga negosyo nga hindi makabig essential business nga nagabukas apisar nga nagapaidalong pa sa enhanced community quarantine ang Bacolod. Una ginpalayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, may pila ka negosyo sa syudad nga na-monitor nga nagbukas, kangay sang hardware, auto supplies kag iban pa. Suno kay Bayatan, Masako karon nga naga-inspect ang City Legal Office upod ang kapulisan sa mga nagabukas nga negosyo nga makabig nga paglapas bangod ang syudad ang yara sa public health emergency. Dugang panibayatan tugtog 3 ka warning ang ila ginahatag sa mga nagalapas kag kun matapos ang ECQ ila sabto ng mga reklamo. Ginpatahag ni bayatan may mga litrato na sila nga magaserbeng ebidensya batok sa mga negosyo nga nagaoperar sa dalom sa ECQ. Suno kay bayatan may mga issue sila nga ginasabat matapos naging palambot sang DILG sa ila ang mareklamo gikan sa 8888 hotline. We do the warnings, pero maybe 3 times or more nga aragyapon, balik-balik, then we are forced. And we are telling them na basi matapos na extended ya ang ila to answer for the complaints. Kabahin sa pahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Samtang magatapos na karon nga adlaw ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa 35 ka mga Negrense returning overseas Filipino workers o kun OFW sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi Magalona. Apang ginklaro ni Dr. Jessica Fama sang Provincial Health Office nga liwat nga ipaidalom sa test ang maini agud masiguro nga hilway sa kataragman sang COVID-19 kay ipaidalom sa dugang nga 14 ka adlaw nga quarantine. Madumduman nga duha sa 35 ang nagpositibo sa COVID-19 kag ini mo ang COVID patient number 3 kag COVID patient number 4 sa Negros Occidental. Ini sila ang na-stranded nga pasahero sa Cebu bangod sa gina-implementar nga community quarantine. 15 sa 35 ang taga-syudad naman sang Bacolod. Kag sa katapusan nga balita lokal ginpakabay sa Interagency Task Force o IATF sang Negros Occidental ang mga local government units nga ipreparar ang mga quarantine areas bungod sa ginatisipar nga pagdamo sa mga PUMs sa COVID-19. Suno kay Local Disaster Risk Reduction Management Office Zephyr Gerhard Kailan, dapat nga buksan na sa mga LGUs ang tagsanila ka mga quarantine facility agud magamit bilang isolation center sa mga Negrense returning residents halin sa nagkalain-laing nga probinsya. Sa records ang online registration sa IATF as of April 25, 2020, may 2,031 na ka mga nagparehistro nga mga stranded passengers agud magpangayo sang bulig para makapauli sa probinsya. Sa karon 105 ka mga Negrense ang ginpaidalom sa mandatory quarantine sa Ibi Magalona Provincial Healing Center kag 63 naman sa Mambucal Quarantine Area. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:15. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado ginabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari na solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nyo colon pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombina ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Karon ba nga panahon ngati magbatya ka gani sa mga balatian pero sang ubo, sipon, hilanat daw ginadudahan ka na dayon nga may COVID-19 ka. Importante likaw kita sinisangasay sang mga balatian. Kag para dira atong girekomendar sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon ini sa vitamin C. Nga organic kag natural nagabulig sa aton para nga likaw kita sa hilanat
ubo, sipon, trangkaso. Ang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon mo ni sa B-complex, ang B1 para ini sa aton nga reflexes, ang B6 para sa aton nga lungs o kon sa aton nga baga, para likaw kita sa ubo. Kag ang B12 para ini sa maayong absorption sang sustansya halin sa mga pagkaon. So dumduman ninyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon sa vitamin C, pure kag organic, kag himo ini sa kung wala sang preservative, kag himo ini sa pure nga mangosteen. Mabakal natin ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Mga economic managers, ginapasabat ni Senator Lacson angot sa plano sang Duterte administration para sa supplemental budget. Mga Chinese nationals nga wala nagsunod sa ginapatuman nga ECQ, iga-deport. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
ang pananatili sa loob ng bahay. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapasabat ni Senator Panfilo Lacson ang mga economic measures kung nga aplano sang Duterte administration nga mga bahay sang supplemental budget para sa COVID-19 response ang pungsod sa piyak nga may bilyones pesos pa nga wala mausar nga pondo alin sa 2019 national budget. Ini ang reaksyon sa senador matapos ginpahayag sang Malacanang nga si Presidente Rodrigo Duterte mahimo mga bahay sang dugang nga budget para i-augment ang pondo sa pagtingwa sang gobyerno batok sa masakit. Sunod kay Lacson sa katapusan sang third quarter sang 2019, mayara sang kapin 1.3 trilyones pesos ang wala na usar nga appropriations sa idalom sang 2019 General Appropriations Act. Ang validity sang pila ka porsyon sang GAA kaangay sa maintenance and other operating expenses kon MOOE kag capital outlays ang ginpalawig tudto Disyembre 31 tuig 2020. Sa 1.3 trilyones pesos, 989 bilyones pesos ang halin sa executive branch, partikular na sa ahensya nga wala makaubos gastos ang ginalokar sa ila nga pondo. Ginpahayag sang Malacanang nga ang 2021 nga General Appropriations Act ang mga pinakauna nga COVID-19 budget sang gobyerno. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang 2021 nga budget ang may kinalain sa GAA nga wala nagalakip sang provisions para sa pagtinguha sa gobyerno batok sa COVID-19. Dugang pa ni Roque ang pondo para sa 2021 nga ginapaabot niya sumiter sa bulan sang Hulyo ang magatutok sa COVID-19 kung wala pa sang vaccine kag may pila ka mga proyekto nga kinahanglan isakripisyo para diri. Nagnubo naman sang 26% ang koleksyon sang Bureau of Internal Revenue kag Bureau of Customs sa Enero tubtob sa tuwa-tuwa sa bulan sang Abril. Sunod sa Department of Finance, ang tingob nga koleksyon sang BIR kag BOC nga 641.6 bilyones pesos, ang 40% nga mas manubo sa 1.72 trilyones pesos nga target sang gobyerno sa sining nga period karon nga tuig. Dunga pa sang Finance Department, ang BIR nakakolekta lamang sang 480.6 bilyones pesos halin Enero 1 tubtob Abril 17 nga mas manubo sang 32% sa amount nga nakolekta sa pareho nga period sang nagligad nga tuig kag 45% nga manubo sa target karon nga tuig. Ang BOC nakakolekta naman sang 161 bilyones pesos para sa period nga Enero 1 tubtob Abril 15. Ini ang mas manubo sang 2% sa naligan nga koleksyon sa pareho man nga panahon kag 17% nga manubo sa target karon nga tuig. Ang COVID-19 crisis ang nagapanguna nga nalantaw rason sa pagnubo sa koleksyon sang BIR kag BOC. Gindepensahan sang Malacanang nga ginrelease ang iisang dagat video nga ginpakita ang assistance sang China sa Pilipinas para sa pagtinguha sang gobyerno nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ginsaad sa konstitusyon nga tanan nga tao nga may kinamatarong para hilway nga magpalayag sang opinyon. Dugang pa ni Roque nga ang isa ka video nga kalakip sa ang mga musika kabahin sang freedom of speech. Palayag pa ni Roque nga ang Korte Suprema ang nagpahayag nga tanan nga kinamatarong nga ginasaad sa Bill of Rights ginahatagman sa mga dumuluong nga mag-istar sa pungsod. Ang video nag-feature sa kantang ginsulat ni Chinese Ambassador Huang Xilian nga gina-perform naman sa Chinese diplomat nga si Xia Wenxin, Camarines Sur Vice Governor Imelda Papin, Filipino-Chinese singer John Vid Bangayan kag Chinese actor Yubin. Nagapakigangot na ang Bureau of Immigration sa kapulisan para magpasaka sang deportation charges batok sa 44 ka Chinese nationals nga naaresto sa Philippine offshore gaming operators nga wala nagsunod sa mga tikang sang Luzon-wide enhanced community quarantine. Sunod kay BI spokesperson Dana Sandoval o si Saon sang Bureau ang may kaparehos ng establishmento nga mahimo nagalapas man sa ECQ guidelines. Sunod naman sa Department of Justice, ang mga Chinese nationals ang mahimo lang i-deport kung matapos nila mabayaran ang ila sini nga sentensya o kung penalidad. Ang mga nadakpan ang nagpakatubang sang nagkalaylay nga kaso, kalakip na ang illegal possession of firearms kag paglapas sa quarantine protocol sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act. Ginpanugyan sang Malacanang sa New People's Army o kun NPA nga magpangayo na lang sang bulig sa gobyerno kung nabudlayan na bangod sang COVID-19 crisis. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque,
Hindi makatarungan nga i-ambush na lamang ang mga soldado kag agawon ang relief goods nga ipanagtag kung tanay sa mga apektado sa COVID-19. Dugang pa ni Ruque nga bangod wala sang trabaho ang mga rebelde, mahimo sila mag-qualify sa mga cash subsidy program sa gobyerno. Ang importante nga ipapanaog nila ang ilang armas kag maglinya pareho sang tanan nga mga nagakinahanglan para sa ayuda sang gobyerno. Hindi na maglaom pa ang New People's Army nga palawigon pa ang ceasefire. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala na sa untat lupok kung padayon nga magpang-atake ang NPA sa tropa sang militar nga masako man sa pagbulig para mapungga na paglaptas ang COVID-19. Natapos ang isa ka bulan nga ceasefire sa tuwa sang gobyerno kag NPA sadtong Abril 15. Una nga nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte nga magadeklarar sang martial law kung padayon ang pagpang-atake sang rebelde nga grupo sa tropa sang militar. Nakapauli na sa Pilipinas ang 610 ka mga Filipino seafarers gikan London Sabado sang hapon. Ginabi-abi sang pila ka opisyal sang Department of Foreign Affairs ug DFA ang mga Filipino seafarer sa Ninoy Aquino International Airport na iya Terminal 1. Sakay sang duha ka chartered flights sang Filipino seafarers gikan sa MV Queen Mary 2. Sunod sa akin siya, nagpaidalom ang Filipino seafarers sa medical protocol sa mga airport antes mag-agi sa 14-day mandatory quarantine period. Sa mga duga may naton nga mabalita nasyonal na dugangan pa ang kadamuon sang mga Filipino nga infected o kung nalatnan sang coronavirus disease sa iban nga pungsod. Sa datos ng paggawa sang Department of Foreign Affairs tubto Abril 25, yara na sa kapin sa 1,337 nga overseas Filipinos ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa 43 ka pungsod kag rehiyon. Sa among kadamuon, 825 ang padayon nga nagapabulong sa nagkalalain nga ospital. Sunod sa DFA, 328 naman ang nakarecover sa makalalaton nga balatian o kung napagwa na sa ospital. 184 naman ang kadamuon sang Pinoy abroad nga napatay bangod sa COVID-19. Pinakamadamo sa gihapon ang na-record nga confirmed COVID-19 positive nga OFW sa bahin sang Europa nga may 413 ka mga kaso. Lunsay naglambot naman sa 327 ang COVID-19 positive nga overseas Filipino sa Asia Pacific region kag Americas. Sa Middle East, mayara sang 270 ang na-record nga kaso. Nakatipo naman sang 208.1 milyones pesos ang Bayanihan Fund Challenge sang Philippine National Police para ibulig sa mapigadong nga pamilya nga mas labi nga napektuhan sang COVID-19. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Manac, ang pondo na tipon paagi sa voluntary contribution sang PNP personnel halin sa ila kaugalingon nga sweldo. Dugang panibanak ang fundraising nga ginatawag man nga PNP version sang SAP o kon sariling alay ng pulis para sa mahirap ang proyekto ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa. Natala na nga magabalik sa trabaho ang 31 ka staff sang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM matapos nga makarecover sa COVID-19. Sa report, ang 31 nagnegatibo na sa respiratory disease sa makaduha ka beses nga test. Samtang siyam pa ka empleyado ang nagahulat sang ilang resulta sa COVID-19 test. Ang RITM nag-scale down sang operations matapos nga 40 nila ka staff ang nalatnan sang COVID-19. Sa 40 nga na-record, duha ang admitted sa ospital, samtang ang nabilin nagpaidalom sa home quarantine. Ang RITM magabalik sa normal operations sa Biyernes, Mayo 1. Magapaidalom naman sa rapid antibody COVID-19 testing ang mga empleyado sa Bureau of Immigration o BI. Ginanunsyo ini ni BI Commissioner Jaime Morente matapos makabato ng ahensya sang donasyon nga 500 ka mga sets sang COVID-19 rapid test kits halin sa Chinese authorities. Nabato na ni BI Associate Commission Alduin Alegre, head sa BI COVID Task Force, ang donasyon nga test kits halin sa police attaché sa Embassy of the People's Republic of China. Sunod kay Morente, paidalom sa COVID-19 testing ang mga BI personnel nga may exposure sa balatian. Sunod naman kay BI Ports Operations Chief Grifton Medina, magluwas sa counter duty o kung duties na appointment ang masobra 400 ka mga immigration officers sa NAIA para magproseso sang linibo ka mga pasahero nga sakay sa repatriation kag sweeper flights.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga manaгаtinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Health Minister sa Israel plano nga maghalin sa pwesto. Samtang Pacquiao-Crawford fight, na diskusyonan na sunod kay Bob Aru. Ag sa panahon bla karon ngang itlog do kabakal gid, paano mo mahibaluan ngang itlog preska pa o kon daan na. Ina karon sa aton nga balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon yun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35.
Kag sa ato naman nga Balita International, plano sang health minister sang Israel nga magbiya sa pwesto matapos nga pagkamalauton bangod sa pagdumala sini sa coronavirus crisis. Ginahibalo pa o ginahibalo na ni Health Minister Yaakov Litzman kay Prime Minister Benjamin Netanyahu ang plano sini nga magbiya sa pwesto. Kung magbiya na ini sa pwesto, luyag niya mamuno bilang construction ministry. Nibaloan naglambot na subong sa masobra 15,000 ang infected sang virus kag halos 200 na ang nagkalamatay sa amo nga pungsod. Sa aton balita naman sa patag sang pagnegosyo, ginpalawig na sang Phoenix Petroleum Philippines Incorporated ang fuel subsidy sa mga bus units nga nakasulod sa Free Ride Service for Health Workers Program sang Department of Transportation kasunod sa ginapatuman nga ECQ sa NCR kay iban pang lugar. Tuyo sang tika agud mabuligan ang mga kompanya sang bus nga nagaisa para madulong ang mga health workers sa nagkalain-lain nga ospital sa tunga sang COVID-19 crisis. Sunod sa kompanya, nagapadayon nila paghatag sang 50 litros nga gatong kada adlaw sa kada 60 ka private bus companies tubdob sa Mayo 15. Para makuha ang free fuel assistance, kinahanglan nga makumpleto sang bus unit nga kalakip sa Free Ride Service for Health Workers Program ang duha ka round trip sa isa ka adlaw. Sunod kay DOTR Undersecretary for Administrative Service Artemio Tuason Jr., ginaabi-abi nila ang desisyon sang kompanya angot sa ekstensyon sang fuel subsidy assistance. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 8 sentimos o kun 80 sentimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 68 sentimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 55 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang sa nakakita ka na isang isang dagat nga gin-release sa tong Friday, April 24. Actually, wala pa man ko kakita, ha? Dagat pala nakita ko. Dagat pa lang. Wala pa ko kita sa isang dagat. Wala pa kita sa nag-isa ang dagat. Wala pa. Budlay, wala sa nag-isa. Budlay pagid ang nagatunga eh. Oo, meron na 'di ba? Parting of the Red Sea. Kita ka na, no? Kita ko na sa Facebook Biblia sa man lang na last. Ha? Sa Biblia man lang na. Hindi meron ko nakita sa Facebook video gito yang daw ang diri nga part black tapos diri do ka daw natunga gid siya Action Boy. Oo, nice siya. So, man Action Boy, kay dugin pa kamalaot sang pila ka mga Pinoy nga nakita sini kaya nag-compose sini Chinese Action Boy. Tapos ang nagkanta, isa sa nagkanta, ang jukebox queen bala nga si Vice Governor Subong sang Camarines Sur, si Imelda Papin. Isang linggong pag-ibig. Yes. Oo. Tiyan mo na, siguro, do naka-receive siguro sa mga bash. Siyempre, hindi magkitanan nga tao, Action Boy, i-accept. Meron manamian, meron gidya hindi, di ba? So, ang balya, wala yaman kuno wala man siya kuno nagpresenta. Siya kuno na mismo ang ginkuha. Ti bilang chosen artist kuno ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian, ang mga composers ng song. Ti man lang siya, okay man lang siya. Wala man siya mga hindi siya. Ano kanta? Oo, kanta. Isang dagat? Oo. Chinese composer nag-compose ng Tagalog nga kanta? Uy, para do ka bakod lang. Matian ta Action Boy. Gusto mo pa matian? Dali lang Chinese kita. composer ha? Para na sa COVID-19? Do ka siya Action Boy. Actually, ang ini ko nga kanta, aims to demonstrate the new era partnership of mutual support during trying times between Philippines kag China. Asang China, isang dagat. Dila mo nagabas kay nga lang daan niya. Meron pa isang bangka, pero lain yung isang bangka. Action Boy. Kung sa Ilonggo na, isa ka baruto. Oo. Baruto! Ay, ano naman? napakarando ka. Dahuro naman na. Kasi mga copyright, hindi mo naman kadugay man ang sugat. Ano naman? Kadugay ang sugat. Dula-dula, talaga para doon, hindi ito makapir. Kasi madula ka na natin yung live. Ano na sila yung mag-compose nila? Sa lamig kahapon, tayo ay hinahamon. Ako ma-translate. Binalot ng dilim, umaas ng liwanag, inarati. Ano na? Sa Chinese, gali po ng kanta. Yan, gina-translate niya. Tapos, ang video ni Action Boy, nagapakita, bala nga daw nag-help bala ang China sa Philippines. So, kamo na bala.
Actually, kung ano, do ka nami isang lyrics. Tigaling kay kabalo ka naman. Meron siya. Oo, kaya tikot si Duran, bala nga ang tanan, Subong, may mga report nga naghalin sa China, ang virus, hindi na kami sa China. Oo. So, amo na bala nga mga bagay. Napaningwa man tani sila, ma. Oo. Tigaling ka doon, hindi ka ma-accept sa mga Pinoy. Do ka budlagin i-please mga Pinoy, no? Oo, kapi mga piktado. Kuno ay sinyo, ano tani. Siling sa mga kuano, siling sa mga middle class kag sa mga kuano, siling sa mga middle class kag sa mga may trabaho abe. Nya baw, ang virus hindi kasabad gid kay mo gid ning palain no, ang alin sa China nga virus, no. Siling naman niya sang mga pigado gid ya. Nya ay nami Naman. may sap. Namian sila yan, no? Oo. Ang kapasaway gani ko no ang mga pigado, pagid ka sige pasaway ka para kuno maglawig pagid kuno para sige pang mga kuan, Gani, mga no? cash assistance. Ay, ano na? Namian sila kado katawhay lang. Ay, kala, hindi na. Amo magyapon no, pisang una ti ano siling ko bala. Kung sa una kung kapakinas ka, ti pa sa chimpos ang isikyo, kapakinas ka mangyapon, galibod ka mangyapon. Gani. Ti subong ya ka may kuan, may quarantine, may isikyo. Luwas nga kapanginas ka, nga mo man ginahimo mo sa una, subong nga may ginadugang pagit simo nga size meal, may mga pagkaon pag ginadulong sa imo. Ibang level, no? Magtagtagan na yung una sila ya mo. Oh, akig pa, kundi din kumatagan. Ang maluoy kasi ning mga kuan daw ning mga no work no pay. Mo gid sila apektado gid. Nga kung wala sila trabaho, mas sila sweldo. Amo na gani. Di wala sila ya, unya hindi lang ni sila ya kay nagatrabaho na sila. Kay trabaho gan, way gani trabaho. Subong. Tapos meron pa iba niya, nakabaton bala sang sap. Oo. Ginsugal lang, no? Ginpanahor lang. Oo, gintong its, ginpusoy, ginbulang, ginbakal kapital sa Shabu. Kanami, panitan. Kala. Siling ni sekretarian yun, hindi na sila pagtagaan niya. Liwat, no? Bisan under pa sila sa ECQ, Bisan di under ba? pa sa Basta ECQ, nadakpan hindi na sila. sila pagkatagan. Correct. Di dapat lang gid. No? Amo nang mga silawayon mo. Dugangan pa sang pagpili sang sap sang iban nga barangay nga daw sakto gina mo nambal sa iban may pinilian lang nga panghatag. Kaya ang iban ko no mga asawa sang kapitan, parintes sang kapitan, lapit sa kapitan, ginautangan sang kapitan. Tapos Sila ko na ang ginatagaan na iyang ginahulaman sang kapitan. Okay, dira siya gahulang gani ng kapitan da kay dami damo na sa kwarta karon tagaan pa siya niya. Balo ka na. Basta kuno ginahulaman sang kapitan ginaindra sa sap mo. Nano na ka man. Tani si Torx lagi no raman yun, no? Kasi Torx ya, problema ya mong. Ting masuggest na da kung mag-validation na bala. Oo. Kay tiga ang DLG ka validate man sinimo kag ma-validate gani da. Nga may pinilian daw hindi insaktong papanagtag manabat man ni sila mo. Correct. Hindi man tanan nga kapitan pero may ara gid actually May makita ara mo gid yan. ano mo gid mo. May mga kadamo sa mga dapat makabaton. Na mo gid reklamo action boy, no? Pero teka damo sa reklamo, hindi Kaya pa basta tani kunin sakto lang, hindi tanto reklamo mo, Correct. galing iti ang palapit mang isa mo man ang ginahimo sa iban mo, no? Kabalo kita ka kulang. Oh, yes, correct. Kulang na gani ang hindi pa mo nga pag identify sa mga beneficiaryo, katabo pa naglain pagid. Kaya dapat ayan but kapoy na ko panawagan action boy. Balita sa patag sa sports. Ginpahayag ni top rank CEO Bob Arum nga may ara na nga pag-istoryahanay angot sa ginaluto nga boxing showdown sa tunganan day Senator Manny Pacquiao kag Terence Crawford. Sunod kay Arum, pareho interesado sa day Pacquiao kag Crawford nga mag-inkwentro sa isa ka unification bout nga posible himuon ini sa gwa sang Estados Unidos. Antes pa diri ang isyu sang coronavirus, gin-suwestiyon na sadto sang 88 anyos nga promoter nga himuon ang Pacquiao-Crawford face-off sa katapusan nga bahin sang tig-ilina tokon summer sa karon nga tuig. Sa piyak sang katabo karon nga coronavirus pandemic, positibo gyapon si Arum nga madayon pagyapon ang ining negosasyon. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Lunes na lunes. Naka-curl ang imong buhok ba? Gani man. Congratulations. Congrats gid. Dala ka baton ko sa. Wala ko nag-straight. Kay kabalo ka, budlay. Kasi mama sa pariban ko bala. Pero way ko yung nakabaton. Stop na. Sap-sap ya. Sap-sap ara. Nag-order ka? Kaya chunide. Oo sap-sap. Di ba yung sap-sap gid man? Oo. So, mo na to imong sap Sap-sap, na nabaton. Congratulations, Action Boy. So, subong adlo Action Boy. Kaya kabalo ka, isa sa mga magluwa sa sardinas, Action Boy.
Isa bala sa ginakapitan, bukapitan sa mga Pinoy gid sa Action Boy. Ining egg, itlog, or Etlog. Etlog. Ano to? So, Di na itong itlog to. Meron ta. Mga kaksyon, meron kami sa etlog. Ano tagin sila, yung demonstrate tagin sila kung paano. O yata yung isa. Ay, luto na eh. Hindi paganda kayo ano kanila karon. Ano mo na eh? So, Action Boy. So, may egg kita mga kaksyon. Kuha ka mo na sang egg para mapala nyo inyo. Sige. Nagpabakal, gidyo itlog. So, Action Boy, ang ginatawag nila nga sniff test. Sniff test, Sniff simutan. test or simutan. Be? Simutan to siya. Wala baho. Wala siya baho. So, fresh na siya goro. Tapos, kung hindi mo pagin mabalaan, Action Boy, kung kung hindi mo pagin mabalaan, Action Boy, kung ano yung daot gani? Lain ni daan. Daan na. Lain na. Daan ng etlog. Lain na. Ano siya, ibuksan mo siya. Buksan. Pagbukas mo, Ang itlog. alangan pagbukas mo, Action Boy, pagbukas mo sa iyong mga etlog, kung may baho siya, meaning hindi siya pwede kanon. Pero kung wala siyang baho, Di ba niya daw kim lang siya may baho? daan na ginaya. Daan na yung etlog. So, next, Action Boy, mo siya. Siling na. Sa direct ng itlog ko nung preska, bilog. Bilog. Ano, Bilog. Oblong. oblong na saya. Amot din na yan ako yung itlog. Kaya masig nagkakakuan ko ng pugo bla. Mo na. Ang pugo, bilog, Japon. Gamay oblong. Japon. Okay. So, next Action Boy, tapos simutan. Amo na. Ang itlog. Yes. Oo. Ang pwede mo pag hindi mo on, mo siya ipalapit mo siya sa imutalinga. Palapit siya sa imutalinga. Matian mo. Hindi mo siya matian. I-shake mo siya. Ay, shake. Kung may nagaduga alog-alog dira, Action Boy, meaning daan na siya. Shake mo, meron, wala. Okay, kung ano, wala. Wala? Ako may ara, so meaning hindi siya fresh. Hindi sa fresh. May ara siya. Kaya ang balila, kung Basi may piso naman mo. Basi balot na na niya. crack na rin malahaw. So, Action Boy. May ara, hindi siya fresh. Balik ko rin siya karon. So, kay nga aga-alog siya, Action Boy. Kay gadugay, galing ang gadugay ang itlog. Gagamay ang iyang egg yolk, kagang egg white na. So, ga-create siya space. Gagamay iya batok. Batok. Very informative sa akon. Ga-create siya space. So, mag-create siya space. Pag alog-alog mo sa itlog, Action Boy, amo na siya, hindi na siya fresh, so dra mo mabalaan. So, galing kung isa ka try mo baklon, pang alog-alog mo tanan, doon kakapoy, guro, no? So, isa lang ka mo na, Diba si balaan Ivan, mo na. guro, mix lang. Hindi siya fresh, meron siya. Kaya ga-alog-alog siya. Imo wala na. Way. Or di ka lang kabalo. Hindi, way sa todo. Pero tayo may siyak-siyak. So, next action. Linoon mo to. Amo na gani. Linoon mo. Sino suggest na? Amo na siya. Sa ni Rick. Amo na. Kasagan ba action mo etlog. So, gabaligyan siguro Etlog. Oo. May tiyanggi. Very good. So, next Action Boy, paano pagin mabalaan? So, magluwas sa pagsimot. Kung wala ka pa, meron din iba niya, wala sila panimot, bala, itawag sila, wala sila sense of smell. Oo. Or pigaw, ila sense of smell. So, kung pigaw, pag imo nga sense of hearing, ari lagi Action Boy, pwede na siya. Kung pigaw yung mga sense of smell, kag pigaw mo sense of hearing, pwede ka na nasa SAP. Persons with disability ka. Correct. Pwede ka na. So, Action Boy, isa pagid sa pwede mo nga himuon. Magkuha ka sang yakong nga may tubig. So, paano mabalaan kung fresh? Kung fresh ang itlog, gaan mo ni siya kuno. Ang kung ilugdang mo sa tubig, vertical. Vertical siya. Fresh gina siya, Action Boy. Kung magtindog, wala pa. Excited. Excited. Labo tapos. Kung medyo mag-angat siya amo na magtanga siya. Di ba vertical, fresh na fresh from the farm. Farm. Di ba farm? So kung mag-amo na siya gawa, kung magtanga sa dutay. Kung magtanga sa dutay, a week old na siya kuno. Sa kasimana na. Yes. Tapos, kung mag-straight na siya, Action Boy, tindog ang egg, 3 to 4 weeks old na siya. So, medyo hindi na siya nami.
Pero once maglutaw na gid siya, Aksyon Boy, very old. Ay, very old. Hindi na na gid gid siya fresh. Basta ipagbukas mo. Posible may piso na. Posible nga may piso na. Kaya hindi na siya healthy kaunon. Di ba? Kaya hindi mo man puslan pang piso mo. Ang ano na ang itlog na yan ng ano ganito na baog. Ang Lain mo itlog na yan, baog. baog. Galutaw man siguro eh. Galutaw siya. Galutaw man siya, Aksyon Boy. So, amo na ang pila ka mga bagay nga kabalo kita kong fresh. Ang itlog. Paano mo kuno ang itlog mapabilin mo nga fresh ginaano siya? Ang Ginabutang sa- may nakita ko, Aksyon Boy, nga video, gina-frozen nila. Ginabutang Kay sa para, freezer. Oo, pero ginabuksan na nila yung daan. Wala ka pabilin sa shell. Ang parang- Buksan mo kay hula na manoy. May surudlan ka eh. Diba? May surudlan. Ginana ng Aksyon Boy, ginahimo na nila. Do may mga surudlan na sila nga do silicone bala. Ibutang da nila, tapos i-frozen. Ti, syempre, kung magluto sila, may oil na, itungtong na lang. Amo na siyang one thing nga makapreserve sa imo nga Etlog. etlog. Iba niya lagi napakabit na iya. Napakabit Ang itlog. Paano pakabit ang itlog? Napakabit lang nila kay ma-fresh na hindi na siya maglain. Mo na. So, hindi siya pag-isul sa... Ang itlog ni Jo Mariduga nagkabit. Alam mo, wala ko daya. Jobs! Wala ko daya, Jobs! Hindi mo na naglain. Ha? So, pagkabito. I'm innocent. Charot. So, amo na siya, Aksyon Boy. Ang pila sa mga... Ginano ko na kayo, pakinggaan ko na kayo. Basta mo lang to, ha? Again, kung vertical, fresh from the farm. So, pareho na sa itlog kag manok kag ita bibe? Ha? Itlog sang bibe kag itlog sang Wala manok? man din may naka-state. Basta itlog lang? Yes, basta itlog lang siya, Aksyon Boy. So again, mag-amo na vertical, fresh. Kung medyo mag-angat dutay, isa na 1 siya week. semana. Kung mag-straight na gid siya, 3 to 4 weeks. And then kung maglutaw, very old na Very gid old na siya. siya. Kung mabuka, Kung mabuka, luto kag magwa ang mang piso, Ay, wala ka lang. balot na na siya. Balot na na siya. Doon ginahin mo balot, do bibi man. Baby gani. Oo, di ba? Hindi man manok. Baby. Oo. So, hindi na siya manok ha, ang makita nyo sa balot. Di ba, ba, manok, may piso naman isang manok man. Pero sa kabalo nga, Baby. daddy. Baby na siya. Daddy na siya, daddy. At least, very Nami ka ba informative, magka-itlog? Of course! Isa gini sa balot bala balot. Oo, gakaon mo ko na Gakaon Boy. ka Pero ba? gusto ko, ang do 16 days na, tsakto na, 16 days na. Ang do, hindi pa siya gagawa ang pesu. Do ang footy. Nami pagigita nami mga damay mo ba blaybo na bla? Ha? Sa piso. Hindi pa na yan. Kalaw, ay. Katsaka na, Aksyon Boy, kido matsyagol, ginakaon ko ng balayibo sang, sang balot. Balayibo sang balot. Ang Balayibo sang piso. kung di ba piso siya, ang iba na ka namin sila mag-inom sang ginainom lang ang daw di blaga may juice may kuan pa na may tubig. Actually, hindi ka na dapat namin mag-inom na. Kay? Ihi na siya. Ihi na siya gali, Aksyon Boy, sang balot. Sa balot, sang piso. Teka bangkot ko bisi, mo ko may piso ang balot, ako may piso ang balot, dadi na sa gapangihi karon. Correct, no? So, ihi na siya gali. Halaiw. Pero nga kalamit, no? Ihi mo. Hindi. Ako naglaglasa sa isang piso. At least nakatilaw. Wala ka pa sila ihi, Ha? Sa, ate mo na na yung kapiso. Ay lang, laway ko. Nagalupad na siya. Giya. Sige, hada, boy. Duran. Sige. At least kabalo na sila ha sa mga fresh from the farm ng mga egg. Kagawad, Ulay Abalahon, good morning. Gingging Arroyo, good morning man. Kay Miga natin Marjorie Villaflor Tipsay, Nene Fe Cabanyel, Marigold Makilan Bunda, kay Ramram, kay Arnel Aksyon, good morning. Lynette Salinas, mga schoolmate ko ni Zona. Jin Buerom, kagawad Roque Nesia, good morning. Ay kay Roberto Gallo, gali may aga. Yes, greet siya sa atong gina. Nakita ko si Rupert Galilee. Sa Robert Galili. Ay, Rupert. English na siya. Oo, Rupert Galio. Rooster. Rooster. Galio. Galili. Galili. Importante Suba lang. masaya. Naman na siya. Doon ka Nenevela mo lang. Yes, good morning, Aksyon Boy, kay Nimrod Villamar. So, ang ako niya friendship, nagapamati. Si Sir Michael Tambasin, baligyan siya sang, basi gusto mong... Etlog. Sang etlog. Very pressed from the farm. Kaya,
Ma'am Elizabeth Gamala, Action Boy, good morning. Yes, Ardel de Luna. Happy birthday ko na, Action Boy, kay Shirley Tulio. Oh, happy birthday, Cheryl. Yes, happy birthday, Cheryl. Kay Roldan, good morning. Shout out lang ko no sa family. Shout out Hipti. Hipti? May apelido sa Hipti. Panokoy na. Okay, sa Panokoy. Sila ni... Mga listeners na gina. Wow, thank you so much. Dra sa Purok Villa Lourdes, Connection Boy. Correct. Kay Virgie Coloso, good morning. Classmate ko Rizalina. Damo gid classmate mo ka pamatis. Mo classmate siya. Ako lagi Kapila ko classmate daw balik-balik naan siya. Ako lagi classmate ko ka pamatis. Damo ko yung classmate nga. Abroad. Kapila ko yung magbalik-balik mo. Ay gali ka. Hindi ka damo classmate mo. Ano ko na buka. So next Action Boy kay Rizalina Alvarez, namo ko na good morning. Kay Navi basta si Navi, akagin suli, yabi, apelyido. Kay Julio Solis, good morning. Sila Carlota, nagapamati sila. Kay Ruthzel Casinilio, good morning man sa ginpanaan, Moises Padilla. Jennifer Erlano, good morning sa Victoria City, kuno, kag sa Barangay Bigo, Bigo, Pontevedra. Kay Abolba Balisio, good morning. Kay Lourdes Blaser, kay tita ko, sa Japan, Lizelle Escudero. Stay safe man. Kay Yolanda Galyagar, Jimsky Urbano, Jennifer Erlano, Beboy Peroy, Apple Florentino, John Gingona. Good morning. Kay nang Margaret Yohani Fermin, Yolanda Galyagar, Arichel Aguarenze, Sherwin, kay Vivian Herafil, Sharcy Moleta, Edna Bersamin, Maria Luisa Albay, Helen Cuesna, Sharcy Moleta, Cory Vidalha, Marites Banda, Neil Centineo, good morning. Charlotte Osborne, Mitroy Orgoas, kay Zenaida Valencia, kay Maylin Henon, Mike John Seva, good morning. Dra sa Moises Padilla, Josefina Generato sa Purok Magnolia, Bacolod, kay Sir Philip Alonsagay, good morning. Kay Trixie Ibuseo, good morning Mandra. Kay Tess Diaz, Clinton Palma, kay Cadenas Nesdin, Jocelyn Calamaan, Justin Laishaug, Labay Eduardo Jr., Angie Magwad, Nilda Guanse, Nestle Bantayaw, Dari Pastrana, kay Ermelinda Lambo, Joselito Pastolero, Sara Escoban, kay Ichigo Samson, Joel Balonsong, Cherry Onabia, Dennis Roma, Christine Daro, Bia Jonathan, May Shason, Mary Batidwan, sa Barangay Vista Alegre, Action Work sa Villa Homes, kay Maya Estrabon. And may ginapag-greet di kagina si Action na Brian, nagapamati sa aton Action Boy, si Barry Claud, kag Madam Mirna sa Phase 1 Villa Estefania 1 Subdivision. Good morning. Good morning. Yes. Kay ECJ Security Guard, Joaquin Alcher, good morning sa Senda Kanyamandra. Halin sa kay Jari. Kay Julius Caballero, good morning, man. Jomar Ayagan, Clinton Palma, Josh Roy Yamlas, si Raynelyn Mondejar. Okay. So inyo ginpamatian mga ka-aksyon ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu.